Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman kay Malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Home quarantine, ginapasugta na sa mga nagpositibo sa COVID-19 nga fully vaccinated. CHO, nagpaatag nga wala sang dakpanay nga nagakatabo para sa mga wala mabakunahan. Sunog nagluntad sa isa ka fostory shop sa Villalucasan sa Bacolod sining nga hapon. 8.5 billion pesos nga balor sa shabu nakuha sa buy-bust operation sa Bais Negros Oriental. Kag sa good vibes, paano bala ginadungan sa isa ka iloy ang pagnegosyo kag pagbantay sa kaya kabataan? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sinilamang nga hapon isa ka sunog ang nagluntad sa Purok Villalucasan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Bodega sang upholstery store sa Barangay Mandalagan ang nasunog. Nagapuog ang maitom nga aso nga gikan sa isa ka nagakasunog nga bodega sa Purok Villalucasan sang inilang nga hapon. Gani madamo sa mga nagalinabay nga motorista ang naalarma. Madasig man nga napalong ang kalayo sa mga nagresponde nga mga bumbero. Naumid sa nagluntad nga sunog ang isa ka auto kag truck nga nagapark sa kilid lang sang nasunog nga bodega. Ginausisa pa sang Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sang sunog. Sa number 9, hagda nga magtukod sa Special Economic Zone kag Special Economic Zone Authority sa Bacolod City ang aprobado na sa Senate Committee on Economic Affairs. Ang pagtukod sa economic zone sa syudad sa Bacolod ay kabahin sa mga ginahingyo sa katapos sa business sector gatagaan prioridad sa gobyerno. Gani gikalipay mo ni Congressman Greg Sataya nga ginaprubahan na sang Senate Committee on Economic Affairs ang House Bill number 10284 nga nagatuyo magtukod sa Special Economic Zone kag Bacolod Economic Zone Authority. Pinaagi diri ginalauman sang kongresista nga mapabaskog ang ekonomiya sang syudad sa piyak sang pandemic. Ini pinaagi man sa paghatag sang incentives sa local kag foreign investors agud makabangon ang mga negosyo. Papabaskog ang oportunidad sa trabaho kag mas manging competitive pa ang Bacolod. Sa number 8, plano sa probinsya nga pagsaylo sa nga Provincial Administration Center sa Talisay City ang nagapabilin. Pero kinahanglan anay ang paghilisugot sang contractor kag sang panguluhan probinsyal bahin diri. Patag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz, base sa abiso sa nga GPPB o kunang Government Procurement Policy Board tungod nga may pagbag-o sa plano sa nabid na nga proyekto ang pagpatukod sa bag-o nga Provincial Administration Center kinahanglan magpatigayon sang rebidding. Luyag sang probinsya nga ang plano nga pagpatukod sang Administration Center sa Aguinaldo Street sa Bacolod City isaylo sa Talisay City kung sa diin mas may lugar kag dako ang madala nga kahigayunan sa negosyo kag ekonomiya. Pero kay may kontrata na sa Dynamica Builders and Construction Company Incorporated nga amuang nagdaog sa bidding para sa halos 1 bilyon ka pesos nga proyekto, kinahanglan anay ang pagsugot sini sa plano nga magsaylo. Pagbalik sang advance payment nga 15% sa kantidad sang proyekto kag ang pag-rebidding. Kung hindi magsugot, magapabilin ang proyekto sa orihinal nga plano suno kay Diaz. Dugang pa ni Diaz, kung matigayon ang rebidding, mahimo nga may bag-o nga disenyo. Posible nga sa masunod na nga termino, matigayon ang proyekto. Ang design may also change kung i-rebid. If it will look like this Capitol building, do replikaya, then well and good, no? So it depends, no? Wala pa kita ka breakthrough in terms of ano na gid ang direksyon, no? Kung masigidi o masaylo kita. Sa number 7,
Mga kinawatan ng mga pagkabutang na recover sa PNP sa balay nga ginatiran sa mga katapos sa Aki Quadra Robbery Group. Iwat na ginsunod kahapon sa kapulisan ang balay nga ginatiniran sang leader sa Aki Quadra Group pati na sang iyang mga miyembro nga ginabdak Biyernes ang gabi sa Villa Home sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, dala sa kapulisan ang mga blotter reports kung sa diin ang grupo ang mga ginatudlo may kahimuan sa pagpangawat. Nakuha man mismo sunod sa kay Bonilla sa sulod sa balay ang mga kinawatan nga pagkabutang kaangay sa mga sapatos, bag, tools, component kag iban pa. May apat ka mga nag-claim nga mga tagreklamo sunod sa kay Bonilla sa mga recoveries sa balay ni Quadra. Samtang parayo naman ang investigasyon sa PNP sa pagpatay kay Aki kag sa iya tatlo ka mga kaupod nga ginabdak. Blanco pa sa gihapon tubtob karon sunod sa kay Bonilla ang PNP bangod wala man sang CCTV cameras nga malapit sa area kag wala pa karon nakahatag sa pahayag ang pamilya sang mga napatay. Sa number 6, 8.5 million pesos nga balor sang ginaaligar shabu nakuha sa Bai City, Negros Oriental. Dakop sa buy-bust operation ng isa ka high-value nga drug pusher sa Bai City matapos makuha sa iya sa buy-bust operation Lunes sang gabi. Ang ginapatihan shabu nga nagabugat sa nga masobra 1 kilo. Ang suspect, 50 anyos, nga ginkilala kay Alex Torres. Ginabulubanta nagabalor sa 8.5 million pesos ang iligal nga droga nga nakuha sang kapulisan kay Torres. Magluwas sa shabu, nakuha man kay Torres ang isa ka 9mm pistol. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kag Republic Act 10591 in relation sa Comelec gun ban, amo ang ginpasaka sang PNP batok sa suspetsado. Sa number 5, nagdangat na sa 3 digits ang new cases ng COVID-19 sa Negros Occidental pero hospital utilization nagapabilin nga manubo. Sa January 11 nga report sa Provincial Incident Management Team, 108 ang new cases sa probinsya. Sudad sa bago kag silay ang may pinakamadamo nga new cases nga na-report sa amo nga datos. 19 kag 17. Duha ang report nga napatay sa among datos kag 17 naman ang naka-recover. Sa karon, naglabot na sa 416 ang active cases ang Negros Occidental sa January 11 nga report ng PIMT. 214 sa karon ang yara sa healing facility sa Silay kung sa diin 164 diri ang mga confirmed cases. 30 naman ang yara sa healing facilities ang Ibi Magalona kag 24 naman ang confirmed cases. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ang iban nga yara sa healing facility, mga special others kasubong sang guardian, kag iban nga nag-voluntary pa confine. Para yun man ang pagsaka sang kaso sang COVID sa monitoring, manubo ang utilization rate sa ospital sunod sa kay Diaz. May 12 nga naka-confine sa ospital sa Cadiz nga COVID-designated hospital. Sunod sa kay Diaz, 8 diri ang confirmed COVID-19 cases kag ang 4 naman mga suspected cases. Ini nga mga kaso mga mild tub-tub moderate cases. We haven't seen yet a spike in the hospitalized naton nga mga kauturan sa mga nebense. So we hope that we have done enough due diligence by requiring RT-PCR tests and by applying rapid antigen tests sa wala naka RT-PCR test arriving from alert level 3 nga mga lugar during the last 4 days. So as you Sa number 4, masobra sa katunga ang ginubo sang passenger travel karon sang probinsya. Iniisa sa mga tikang nga ginpatuman sang Negros Occidental agud to mapabakod ang border control kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases. Ang flights ningin isa na lamang sa kada airline sa kada adlaw. Ang barko 50% na lamang sang capacity sini ang gintugot. Wala labot diri ang tanan nga mga pasahero nga gikan sa alert level 3 nga lugar ang ginapangayuan sang negative RT-PCR test result. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, natapos na ang transition period kag wala na sa karon sang rapid antigen test nga ginapatuman sa airport.
tigaylo ang negative RT-PCR test result na ang ginapangayo. Ginahaylo ang tanan nga ipaiway ang biyahe o kung pagwa nga hindi man lang importante, ilabi na sa anuman nga tion may pagkambyo sa travel restrictions nga magaresulta sa cancellation sa mga flights. Pero sa tunga sini suno kay Diaz, luyag sa gihapon sang probinsya nga magpadayon ng economic activities. Sa number 3, Negros Oriental Interagency Task Force na pagwa sang resolusyon galiwat ibalik ang pag-require sa antigen test sa mga travelers nga mga sulod sa Negros Oriental. Bangod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa pungsod dala sa Omicron variant, ang Negros Oriental ang nagaplano naman nga hugtan ang travel requirements sa mga travelers nga mga sulod sa probinsya. Ang Provincial Interagency Task Force ang napagwa na sa resolution nga sila ang liwat mag-require sa mga travelers ang negative nga antigen test vaccinated man o kung hindi. Approval na lang sa gobernador amo ang ginahulat sa probinsya para mapatuman ini. 63 lang sa karon ang recorded nga active cases sa Negros Oriental matapos madugangan sang 12 nga bago nga kaso sang kahapon. Sa number 2, wala sang dakpanay sa mga individual nga wala mabakunahan sa Bacolod City. Pero sarang sila mamutahan sa tion nga mapasara sang sangguniang panlungsod ang ordinansa nga nagadumili sa mga unvaccinated individuals nga magwa sa ilap puluyan, magluwas na lamang kung ginakinahanglan. Ginendorso na sang City Health Office ang rekomendasyon sa Konseho sang Bacolod para sa pagtukod sang ordinansa nga magadumili sa mga wala pa mabakunahan sang COVID-19 vaccine nga makagwa sa ila puluyan. Ini magluwas lang kung may ginakinahanglan o kung may emergency. Ginklaro ni Dr. Edwin Miraflor Jr., ang City Health Officer in charge, nga wala man sang igapatuman nga dakpanay sa mga unvaccinated individual samtang ginabalay pa ang mga pagsulundan. Ang pagdumili sa mga unvaccinated nga makagwa sa ila puluyan ang tikang nga ginhinyo sang Interagency Task Force sa mga local government units agud nga mapangapinan sila sa virus kag mapunggan ang pagsaka sang COVID-19 cases nga tuga karon sa mga variants of concern. Para kay Miraflor, hindi ini discriminatory kay kun basehan man ang data sang Emergency Operations Center, majutay na lamang ang wala mabakunahan sa Bacolod. Nalapawan naman sa syudad ang herd immunity kundiin masobra na sa 410,000 ka mga individual ang fully vaccinated. Kung may mga checkpoints sa dalanon, ini ang mga checkpoints ng PNP para sa pagpatuman sang COMELEC gun ban. Border controls pa lang ini. So pero locally no sa bilog na probinsya ta sa aton siya wala pa sang ordinance no nga mag-enforce sa ini. Hindi maguro sa up to that point nga kwanta gid sila. Gina-remind lang wala ta sila gina-discriminate, wala ta sila napabudlayan. But we are worried for their safety sa ilang health. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Home quarantine, aprobado na sa Interagency Task Force para sa mga fully vaccinated individuals pero magadepende pa ini sa approval sa local government unit. May report si Nico Delfin. Ginpanubuan na sa napulo ka adlaw ang isolation para sa mga asymptomatic nga COVID-19 positive. 5 days naman para sa mga healthcare workers. Magluwas diri ginatugutan naman sang Interagency Task Force ang home quarantine. Pero sandigman sa pagsulundan, dapat fully vaccinated ang COVID-19 positive amuman ang katapos ng iya panimalay. Ang Emergency Operations Center sa bulig sa mga barangay healthcare workers among maga-evaluate kung pwede ang home quarantine sa isa ka COVID-19 positive. Allow man kita sang home isolation, number 1, kung fully vaccinated ang mga members ng household, may ara separate nga kwarto kag separate nga bathroom ang nag-positive ng pasyente. Kag gina-evaluate, ini gina-screen, kag gina-inspect gid sang aton nga team coming from the EOC.
Bisan pa aprobado na sang IATF ang home quarantine, ining gina-discourage naman sang pamuno sang City Health Office sa pagpati nga mas nagakaangay nga sa mga government isolation facility mag-quarantine ang mga nagpositibo sa virus. We're gonna discourage ta ina. Kasi not all household are equipped with amenities like that, no? Hindi tanang household mabantayan sa barangay, no? Basi lusot-lusot sa likod, budlayan si barangay. Budlayan ang aton nga mga BHERTS implement sa isolation. May ara gani sa ibang gani nga lugar balita nga may cordon ang gate. So may tiyangge ga baligya ga. Kabahin sa mga requirement para sa home quarantine ang mga mapasiguro nga may separado nga kwarto kag banyo ang tiniran sang gina-isolate nga COVID-19 positive. I-contain ta gid ya. So hindi ta gusto ya nga malatnan ang ibang upod sa balay, especially kung nag-swab nag-negative pa gid yang upod sa balay. So, may pwede posible na nga matabo nga uliin lang yan nag-abot nag-positive. So may apat household nga ginaprotektaran. Yes, ma'am. May tani kung positive sila tanan kag may amenities sila nga individually para sa ila. So pwede tanda nga ma-allow case to case basis. Yeah. So we are protecting them in our facilities, ma-monitor ta sila, mapos sila ma-refer inali may ara sila sang batsagon. Hindi pwede ang home quarantine kung may mga katapos ang panimalay nga may comorbidity kag may mga magagmay nga kabataan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes, kung may ginagatas ka nga lapsag kag kinahanglan mo maghimakas para sa dugang nga income, ano ang sara nga mahimo sang isa ka iloy? Yaring istorya sa isa ka 26 anyos nga iloy sa report ni Romeo Sobaldo. Kung nagalabay ka sa likod sa Bacolod City Government Center, nalabyan mo na o kung naging customer ka na ni Leslie Barredo. Nagaidas ang mga prutas kag kararuton nga iya ginabaligya sa higad sa karsada. Halin sa pinya, kamote, mangustin, melon, dalanghita, kapayas kag madamo pa. Agaw atensyon ang iya sininga bata nga yara sa karton. Ini ang 11 ka bulan nga agot ni Leslie. Masami kuno nagakamang ang bata gani ginbutang niya sa karton. Ang nasa sa sa may siminto? Di ko sa karton isa kagwa? Hindi, wala sa kaptan. Tamang sa pangaon sa bato daan. Tiyo ko kadelikado. Ang nagakatulog ang iya ikatatlo naman nga bata, duha ka tuig. Hindi niya sila mabilin sa ilagi na tiniran nga balay sa Lopezino Street. Ang iya mister, construction worker. Gani para may dugang nga income, nagaalsada man siya sa mga prutas kag ginabaligya. Ganap siya naman nga mo na yung negosyoon, magkumpra prutas. Hindi pa ko kaobra. Di bata ko, gamay. Hindi man budlay? Budlay duwa sila daan, tulog tong isa. May duwa ka mga kabataan sang iya nga abyan nga nag-assist sa iya. May ilaman sila nga mga produkto nga ginabaligya. Ulan kag init ang ilang ginasulay sa kada adlaw. Kung mag-ulan, nagapangita sila sang pasilungan. May mga adlaw gani kuno nga wala gid sang benta. Ganda ba na yung huli ko, ay gubintab sa piso. Pala, sa ibilog adlaw mo ni katiner? Oo, kay pag-ulang tapos New Year. Kay mga tao daw papruta sa balay. Pagka pizza dos ko gurang baligyan. Kay wala pagit may kabakal. Ay pinta. Gastuhan ka ng plite eh. Oo, kabawin na ko sa mga pizza 4. May tion nga ginpahalin man sila sa ilang ginapwestuhan. Nagapangita lang sila sang ilang salayluhan pero diri na siya kinaangdan sang iya nga mga customer. Para sa mga nagabakal, mas mahapos ang madasig kung diri nagabakal sa prutas. Para kay Leslie, makapoy dunganon ang pagbantay sa bata kag pagnegosyo pero kung pursigido, pwede mahimo. Barb, grabe, mapadungan niya ang negosyo kapag bantay bata. Sa muna kagagmay nga bata. Hindi ko kahambal, Mika, hindi man ko iloy, no? Pero I'm sure ikaw hindi makailoy. Pero May bata inang, ko yun. oo. Pero grabe, Ming, no? Inang ang imo nga pagpanikasong para lang mapaayo ang buwas damlag sa Hindi sa magulat sa ilabalay, magbantay bata, nakita siya paagi para mabuligan niyang iyang abana sa pang-ado-ado nila. Kaya namin. Hindi pwede nga magpungko lang. Amugid. Kaag amo itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Sobaldo, mayong hapon.